kautoran, maayong adlaw sa inyong tanan. Siningation, nagakalipay naman kita sa Ginoo tungod kay makaupdanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sa Dios nga makita sa John chapter 3 verses 14 kag 15 kag diri basahon akon sa iligaynon nga Bible nga nagasiling, subo nga si Moses nagbayaw sang manog nga saway sa isa ka tukon dito sa desierto. Sa muman nga bagay pagabayawon ang anak sang tao, agud nga ang tagsa-tagsa nga magatuo sa iya may kabuhi nga wala sing katapusan. Ini amo ang pulong sang Ginoo. Kagaton ini busi siyon sing maayo. Kag tanawon naton ang mga espirituhanon nga pagtulunan nga aton makuha sa sining duha ka verses. Ang background sini nga bersikulo tungod kay gin-pick up lang naton ang duha ka verses. Ang sa likod sini amo ang pagpadayon sa paghambal ni Jesus Christ kay Nicodemus. Nabala naton nga si Nicodemus nagkadto kay Jesus Christ sa panahon sang kagabihon. Kagabihon tungod kay gusto ni Nicodemus nga wala sig makakita sa iya sa iyang pagkadto kay Jesus Christ kay medyo nahuya siya. Nga makitaan sa mga tao kay si Nicodemus isa ka bantog nga manunudlo sang mga Hudiyo, kag kon makitaan siya nga magkadto kay Jesus Christ kag magpamangkot base sa likod sa una-una ni Nicodemus, magsiling ang mga tao nga pigaw siya nga manunudlo kay nagpamangkot pa siya kay Jesus Christ nga sadto nga tion kadamo sa mga tao nga nagasiling nga si Kristo wala makaiskwela katulad sang mga Pariseo kag iban pa nga mga manunudlo sang mga Hudiyo. Kabangdanan nga si Nicodemus nagkadto sa kagabihon, sikrito lang agod nga wala sing makakita sa iya. Pero sa pag-istoryahanay nila nga duwa ni Jesus Christ, si Nicodemus naghambal kay Jesus Christ. Siling niya, Rabay, o kon manunodlo, nakaibalo ako nga ang Diyos nagaupod sa imo, tungod kay wala sing bisan sino nga tao nga makahimo kag makatupong sang dalagko nga mga hinimuan, mga milagro nga imong nahimo kung hindi ang Diyos upod sa imo. Tapos niya hambal sina, nagsiling si Jesus Christ kay Nicodemus. Siling ni Jesus Christ, Nicodemus, dapat ikaw mataw liwat. Nabala ni Kristo nga si Nicodemus bantog nga manunudlo sang mga Hudiyo, pero wala siya makaangkon sang kaluwasan sa iya kalag. Kabangdanan nga si Kristo naghambal sa iya, Nicodemus, dapat ikaw mataw liwat. Pero si Nicodemus wala makaintindi sang ginhambal ni Kristo sa iya. Siling ni Nicodemus, pwede bala nga ang tao nga dako na makabalik liwat sa sulod sang tiyan siyang iloy agod nga mataw liwat? Siling di Jesus Christ sa iya, bantog ikaw nga manunudlo sang mga Hudiyo, karon wala ka makaintindi sini nga butang? Siling ni Jesus Christ sa iya, ang natao sa isa ka tao, tao siya. Pero ang mabata sa espiritu, espiritu. Okay, solito na akong jotay. Ang natao
o kung ang nabata sa isa ka tao, siling niya tao ina siya, tao lang ina siya. Pero siling ni Kristo, ang ginbata sang Espiritu, ang ginahambal din ni Jesus Christ kay Nicodemo, espirituhanon nga mga butang, kabangdanan nga si Nicodemo wala makaintindi, bisan nga siya isa ka maayo, isa ka bantog, nga manunudlo sang kasuguan sang Ginoo. Tungod kay si Nicodemo wala makaintindi, si Jesus Christ nagpadayon sa paghambal sa iya sang mga butang nga dali niya maintindihan. Kag ang gingamit diri ni Jesus Christ amo ang kasaysayan sang Israelinhon, ang mga tao nga pinili sang Dios. Kag si Kristo naghambal sa iya sadtong tion nga mga Israelinhon didto ginulipon sa Egypt. Mabugat ang ilang pagpangabuhi didto, kay ginulipon sila, tudo-tudo sang obra, hindi maayo ang pagkaon nila, kag luwas sina, hindi ang mga Israelinhon makasimba sa matudtod nga Dios tungod kay sa idalom sila sang pagbulutan sang Egypt. Ang mga taga-Egypt yadamo Dios nga ginakilala. Pero ang mga Israelinhon iya nagakilala sang isa lang ka Dios, ang Dios nga nagtugas ang langit kag sangdota, kag ini amo ang matudtod nga Dios. Kag tungod sina, ang Dios sa langit gusto nga makagwa sila halin sa Egypt. Pagkadto sa duta sang Kanaan nga ginpili sang Dios nga ilang pagaistaran. Kag ang Dios nagpili kay Moses, si Moses amo ang nangin pangulo sang ila pagwa halin sa Egypt. Pero mga kautoran amo ining natabo, sang nagapanglakatan sila, nakaabot sila sa isa ka lugar nga diserto, kamingawan, wilderness. Wala sing mga kahoy, mainit ang lugar, kag dito mabudlay ang ilang pagpangabuhi, kulang sila sa pagkaon, kulang sila sang ilimnon, kag tungod sina, nagpangakig ini nga mga tao. Nangakig sila kay Moses, kag nangakig man sila sa Dios. Nagsiling ang mga tao, mas mayo patani nga wala na lang kita magwa sa Egypt. Kay diri daw mapatay na kita sa gutom. Ang ilimnon nga tobi, ang pagkaon kulang. Kag tungod sina nga sala, ang Dios nagsilot sa ila paagi sa pagpadala sang madamo nga mga manog. Kag ini nga mga manog medyo dalitan, puisonos, kag kun ini nga manog makakagat sa ila, mapatay sila dayon. Puisonos, dalitan, kung makagat sila, mapatay sila. Kag tungod sina, si Moses nagpangamuyo sa Dios nga kung pwede kwaon ining mga manog nga nagapangagat kag nagadala sang gamatayon sa mga katawhan Israelinon didto sa deserto. Pagpangamuyo ni Moses, ang Dios naghambal kay Moses. Tanaw naton, kag intindihon ginaton ang ginhambal sang Dios kay Moses. Siling sang Dios kay Moses, maghimo ikaw sang isa ka manog nga saway bronze nga manog. Kag imo ini bitayon sa poste. Okay, bitayon sa tukon. Bitayon nimo sa tukon, siling sang Dios kay Moses.
Kag siling sang Dios, kon may makagat gani isang manog nga mga katawhan sang Israel, imo patulokon dito sa tukon diin nagakabit ang saway nga manog. Kag matuod man, pagkagagat sang manog sa isa ka Israelinon, pagtulok niya dito sa ginbitay ni Moses nga saway nga manog, ayo dayon, hindi siya mapatay, kundi maayo sa dayon. Daw magic lang. Siguro ma-imagine naton kung gamito naton ang aton imagination subong. Nga iban siguro nga mga Israelinon sa sobrang nga kahadlok nga mapatay sila kung kagton. Sige na lang sila guro tulok dito sa saway nga manog nga nabitay sa tukon agod nga kung kagton sila gatanaw nila nga daan, hindi sila mapatay. Kagkabalo ka kung anong ginhambal sang Bible sa aton. Kay man si Nicodemos, wala kayo kaintindi sang siling ni Kristo, dapat ikaw matao liwat. Pero ang kasaysayan na nungod sang manog ng kapangagat, nabalaan ini maayo ni Nicodemos, kay man nasulat ini sa Bible. Ini nga istorya nasulat sa Old Testament, sa Numbers chapter 21. Kag ina natun-an maayo ni Nicodemos, kay amo ina nga bahin sang balaan nga kasulatan ang ginatudlo niya sa mga tao. Kay kun aton ini usisaon sing maayo, ang mga kasugoan ni Moses nasulat ina sa una nga libro, una nga 5 ka libro sa Old Testament. Halin sa Genesis, pagkadto sa Exodus, Leviticus, Numbers, kag Deuteronomy. Inang 5 ka Bible, inang 5 ka una nga Bible halin sa Genesis, pagkadto sa Deuteronomy, ara dila ang mga kasuguan na sulat. Kag ina nga mga kasuguan, ginatudlo ni Nicodemos sa mga Hudiyo, sa mga Israelinon. Kung sa aton pa, paghambal ni Kristo, nga may manog dito nga bitay sa wilderness, nabalaan ina dayon ni Nicodemos kay iya ina ginatudlo sa mga tao. Karon ginliso ni Jesus Christ ang kamatuoran. Siling ni Jesus Christ, sa amuman nga bagay, dapat nga bayaon ang anak sang tao. Agod nga ang bisan sino nga magatuo sa iya, makaangkon sang kaluwasan sang iya kalag. So halin sa saway nga manog, ginpadalaga ni Jesus Christ sa anak sang tao, nga dapat man bitayon. Ang ginami ni Jesus Christ nga anak sang tao, siya mismo. Kay man si Kristo sa Bible, ginatawag siya nga anak sang tao tungod kay nagpakatao siya, kay ginatawag man siya nga anak sang Dios tungod kay siya amo ang bugtong nga anak sang Dios nga nagkari, ginpadara diri sa kalibutan agod nga mga katao makaangkon sang kaluwasan sang ila mga kabuhi. So pagliso ni Kristo sang kamituoran halin sa manog nga saway, pagkadto sa bitayon nga anak sang tao, amat-amat nga nabuksan sang balaan nga espiritu ang una-una kag balatyagon ni Nicodemo agod nga makaintindi siya sang kamatuoran. Ano nga kamatuoran? Ang kamatuoran amo ini, nga ang pagsiling gali ni Kristo, nga dapat ikaw matao liwat. Ang gusto silingon ni Kristo amo ini, Nicodemos, dapat ikaw magtuo sa anak sang tao, nga igalansang sa cross o kon bitayon sa cross.
Kag kung magtuo ikaw, makaangkon ikaw sang kabuhi nga wala sing katapusan. Okay. Mga utod aton nga iplastar ining kamaturan sa aton kaugalingon halin sa pagistoryahan na ni Nicodemus kag ni Jesus Christ. Ang kamatuoran amo ini. Subong iya wala sing nagapangagat sa aton nga dalitan nga manog wala. Pero ang Bible nagasiling kagini makita naton sa Romans kapitulo 6 bersikulo 23. Anong ginsiling dira? Nagsiling ang Bible nga ang tanan nakasala kag ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Katulad ina sang manog nga nagapangagat didto sa wilderness nga nagadala sang kamatayon. Ang manog nga dalitan kung kagton ang tao nagakapatay, dapat magtulok siya sa manog nga ginbitay, ang manog nga saway nga ginbitay agod nga hindi siya mapatay. Ang nagapangagat sa aton subong amo ang sala agod nga hindi kita mapatay. Kay ang bayad sang sala kamatayon, magtulo kita sadtong ginbitay o kung ginlansang nga Kristo nga amo ang aton manuluwas. Sa mata sang aton pagtuo, pagtulok naton sinang Kristo nga nagpalansang sa cross, makaangkon kita sang kaluwasan, kapatawaran sang aton mga sala. Kalabanan, dala na ko nada, ang mga manugwali, sa sobra nga dali, agod magalipot ang iyang wali, kay nabalaan sa mga preacher, nga kon maglawig ang wali namon, ang mga tao ay nagapamati, tulog na dapat lipot ang wali. Sa sobrang lipot sa mga pastor sa ilang message, wala na matapos ang bersikulo. Ang ginkot na kon nga Romans 6:23, may sugpon ina. Ang sugpon niya amo ini. Ang bayad sang sala kamatayon. Pero ari ang sugpon. Pero ang dulot sang Dios amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ina nga dapat magtulok kita kay Kristo sa mata sang aton pagtuo. Itulok naton ang aton mga mata sa sinang Kristo nga nagpalansang sa cross, agud nga ihatag sang Dios sa aton ang ginasiling niya nga dulot nga amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang bayad sang sala kamatayon, pero ang dulot sang Dios amo ang kabuhi nga wala sing katapusan sa mga tao nga magatuo sa sinang Kristo nga nagpalansang sa krus para sa aton tanan nga mga katawhan sa sini nga kalibutan. So ang aton ay himuon subong sa mata sang aton pagtuo, magtulo kita dira kay Kristo. Kay kitang tanan may sala. Kagina nga sala katulad sang manog dito sa wilderness nga nagapangagat kag nagadala sang kamatayon. Kag ginpadayon ina ni Jesus Christ sa pagtudlo kay Nicodemo, kag ginapadayon man ina sang Dios sa pagtudlo sa aton subong. Kung si Nicodemo nabudlayan pag-intindi, kita man subong nabudlayan man sa pag-intindi. Pero salamat sa mga ginhambal ni Kristo, kagambalaan ng Espiritu nga nagabulig sa aton, agon maintindihan naton ang labing importante nga bagay nga amo ang kaluwasan sang aton mga kalag. Si Kristo nagpadayon paghambal kay Nicodemus, kag imong matalupangdan halin sa 15, no? Sang John chapter 3, halin sa 15 pagkadto sa 18, ginbalik-balik gid kalima
ni Ginoong Kristo ang pulong nga pagtuo. Siling ni Nicodemo, siling ni Jesus Christ kay Nicodemo, sa amuman nga bagay, si Kristo dapat ibayaw sa tukon o kon sa cross. Agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya, makaangkon sang kaluwasan. Ginsulit sa John 3:16. Nagsiling ang Bible, kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iyang bugtong anak. Agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi madula, kundi makaangkon sang kaluwasan o kung kabuhi nga wala sing katapusan. Ara, ginsulit naman ang pulong pagtuo, ang bisan sino nga magtuo sa John 3:16. Kagina ginsulit pagid katatlo ka bisis sa John chapter 3 verse 18. Nagsiling ang Bible, ang Diyos wala nagpadala sa iyang anak agod nga maghukom sa silot sa mga katawhan, kundi ginpadala niya iyang bugtong anak agod nga ang mga tao hindi paghukman sa silot. Ang wala nagatuo kay Kristo na hukman na sa silot. Ara naman ang pulong gingamit tungod kay wala siya nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios. Ginsulit liwat ang nagatuo sa bugtong nga anak sang Dios nga amo si Kristo, hindi na paghukman sa silot tungod kay siya nagtuo na kay Kristo. Ginbalik-balik ina ni Jesus Christ agod masilsil sa utok ni Nicodemos, agod nga siya mataw liwat. Ang tao gali, mataw siya liwat kung magtuo siya sa bugtong nga anak sang Dios. Ang siling ni Kristo sa iya, kag dapat ini mahangpan ni Nicodemos, kag mahangpan manaton subong, nga kita mataw liwat kung kita magtuo sa sinang Kristo nga nagpalansang sa cross para sa aton tanan. Ang aton himuon sa mata sang aton pagtuo, itulok naton ang aton mga mata sa sinang Kristo nga ginpadala sang Amay kag naghalad sa iyang kabuhi sa cross para sa aton. Tanaw naton ang bulong nga makabulong sang aton mga sala. Ang didto iya sa wilderness, ang bronze, saway, nga manog, nga ginbitay, amo nakabulong sa ilang mga kamatayon kung sila makagat sang manog. Ari ang bulong agod nga hindi kita mapatay sang kagat sang sala sa aton, amo ang hamili nga dugo ni Kristo. Kabangdanan nga si Kristo nagpalansang sa cross, agod nga ang iyang hamili nga dugo, amo ang bulong kag mapatawad ang aton mga sala, kag hindi kita mapatay sang ginasiling sang Bible, ang silot, ang bayad sang sala, amo ang kamatayon. Ang siling sang Bible sa aton, bisan sa Old Testament, sa Isaiah 53, versikulo 5, matag nga nagasiling, tungod sa mga pilas ni Kristo, kag sa mga labod ni Kristo, nga agi sa mga paghanot sa iya. Tungod siyang pilas, kag tungod sa iyang mga labod, na ayos kita. Ginpila siya tungod sa aton. Ginbunal, ginhanot siya tungod sang aton mga sala. Kag tungod sang iyang mga labod, kag tungod siyang pilas, tungod sa mga dugo nga nagkawas, nagguluwa sa bug-os niyang kalawasan, siling sang Bible na ayo kita. Okay?
Nagsiling ang John, 1 John chapter 1 verse 7. Kung amo sina nga ang bulong sang aton mga sala agod nga hindi kita malaglag, amo ang hamili nga dugo ni Kristo, ang aton gali himuon subong, amo ang paghinulsol sang aton mga sala. Kay man kon kita maghinulsol sang aton mga sala, i-apply sang balaan nga Espiritu, ang hamili nga dugo ni Kristo, tinluan niya ang bugos naton nga kabuhi. Kaya nagsiling ang Bible, kung aton lamang ituad, 1 John chapter 1 verse 7, kung aton ituad, kaginulsulan naton ang aton mga sala, si Kristo magapatawad sang tanan naton nga mga kalapasan. Kag nagsiling pagid ang Bible sa 1 John chapter 1 halin sa 8 pagkadto sa 9. Kag siling niya, ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang magatinlo kag magapatawad sang aton mga sala. Okay. So ano gali ang aton himuon? Ang aton himuon amo ang paghinulsol. Kay siling niya, ang hamili nga dugo ni Kristo magatinlo sang aton tanan nga mga sala kung aton ini hinulsulan. Pero kung aton tagoon, tipigan naton ang sala, sulod sa aton kabuhi, ina nga sala, amo ang magatulod sa aton sa kalaglagan sang aton kabuhi. Dumduma nga nagsiling ang Bible, ang bayad sang sala, amo ang kamatayon, pero ang dulot sang Dios, amo ang kabuhi nga wala sing katapusan sa mga taong nagtuo kag naghinulsol sa iyang mga sala sa tubangan sang Ginoo. May isa ka kahoy, dako nga kasya, nga pirmi namon ginapasilungan kay kami nagalakat pa kadto sa eskwelahan, sadtong gagmay pa kami, kag kung nakisay mainit ang panahon, nagapasilong kami sa idalom sang dako nga kasya. Pero may tion nga nagbagyo, hindi ginwan gani mabaskog nga bagyo, kaga nga mo nga dako nga kasya natumba. Kaya itingala kami, nga mga gagmay nga mga kahoy palibot dira, way man natumba, siya ay nga tama kadako natumba. Kag kami nga mga bata nga daw wala man makainchindi maayo, nagkadto dito sa puno sa nga kasya. Gintan-aw namon nga ang natumba siya. Dito na sapwan nakita namon nga ang puno gali sa nga kasya, bisan kadako siya, kadamo sa iya mga sanga, ang iyang puno may buho, may longgab. Kag dito ang mga anay nga sobra kadamo, nagapuyo, kag nakakutot sang amo nga kahoy, adlaw kag gabi, kag tungod sina amotong kabangdanan nga nagragamak, kag natumba ang dako-dako nga kasya. Sa amuman nga bagay, mapicture naton nga ang aton kabuhi kung ginanay sa sulod, tungod sang sala, jutay lang nga tentasyon nga magaabot sa aton kabuhi, matumba kita dayon, kay man mahuyang ang sulod sang aton kabuhi, tungod kay may sala, may anay nga nagakutot adlaw kag gabi sa aton mga kabuhi. Kabangdanan nga ginasulit-sulit gid sang balaan nga kasulatan, nga ina nga sala hindi naton pagpalanggaon, ina nga sala dapat naton hinulsulan, ina nga sala among kabangdanan nga ang Dios hindi magasabat sang aton mga pangamuyo, kay may ara nga sala nga aton ginapalangga, nga wala naton ginasurrender sa iya. Kagamoy ni ang bantayan naton
Ang Bible nagatudro sa aton nga kon ang sala tipigan naton sulod sang aton mga kabuhi, ang Dios hindi magapamati sang aton mga pangamuyo. Okay, balik kita kay Nicodemus. Tapos sila nag-istoryahanay ni Kristo, nahangpan ni Nicodemus paagi sa bulig sang balaan nga espiritu. Bisan maalam siya, wala siya tanto makaintindi, pero ang Diyos na higugma siya, ang balaan nga espiritu, nagtudlo sa iya, kag nahangpan ni Nicodemus nga siya mataw liwat o kon maluwas kung siya magtuo kay Ginoong Hesus. Okay? Ang una nga pagkatao ni Nicodemus, nataw siya kay tatay niya, kag kay nanay niya. Amo ina ang una niya nga pagkatao. Ang ikadua nga pagtao niya, nahimo na siyang anak sang Diyos. Ang primero niya nga pagkatao, bata siya ni tatay niya, kag ni nanay niya. Ang ikadua nga pagkatao, nahimo na siya nga anak sang Diyos. Amo man ina ang matabo sa aton. Okay? Sa John chapter 1, verse 12, ang ginhambal dire sang Bible amo ini, ang tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo sulod sa iyang kasing-kasing mahimong mga anak sang Diyos. Ang siling sang Bible, mahimo ikaw kag ako nga anak sang Diyos kon kita magtuo kag magbaton kay Kristo. So kadua gali ang tao, matao. Matao siya kay tatay niya, kag kay nanay niya, kag matao man siya dira sa Dios, agod nga mangin membro na siya sang pamilya sang Dios. Paano kita mahimo nga membro sang pamilya sang Dios? Magtuo kag magbaton kay Kristo, agod nga ikaw kag ako mahimo nga anak sang Dios. Okay? So ang tanan nga Kristohanon nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, sila kita nangin anak sang Ginoo. Ang Dios may bugto nga anak, si Jesus Christ, pero ang tanan nga magtuo kay Jesus Christ, mga adopted nga mga anak sang Dios. Kag tungod sina, nagasiling si Jesus Christ, siyang pagtudlo halin kay Nicodemo, tub-tub sa aton subong, siling ni Jesus Christ, dapat kamo mataw liwat, dapat kamo magtuo kag magbaton kay Jesus Christ, agod kamo maluwas kag mahimong membro sang panimalay sang Dios. Kang tanan nga nagatuo kag nagbaton siya, mahimong mga anak sang Dios. Tapos sina may dako nga epekto, impact, resulta sa kabuhi ni Nicodemus ang ila pagkitanay ni Jesus Christ. Nagpauli si Nicodemus nga nagabalik-balik siya nga una-una ang ginhambal ni Kristo siya, Nicodemus, dapat ikaw mataw liwat o kung dapat ikaw maluwas, kag ikaw maluwas lamang kung ikaw magtuo kay Ginoong Hesus. Ang Hesus nga naghalad siyang kabuhi sa krus para sa atong tanan. Pagpuli niya, ara nagapabilin siyang una-una, kag balatyagon, nga dapat ikaw magtuo, dapat ikaw magbaton, dapat ikaw mataw liwat. Ang iyang balatyagon, yara sa Ginoo. May balatyagon na siya nga Diyos nun. Pagpakadto niya kay Kristo, wala siya kaintindi sang tanan, blanco. Wala siya makaintindi sang kaluwasan, siyang kalag. Pero siyang pagpauli, tapos nga nag-istoryahanay sila ni Kristo, mathag siyang una-una nga ang tao
makaangkon sang kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan kun ang tao magtuo kag magbaton kay Kristo. Kagina nga balatyagon, dondomon naton nga si Nicodemo, tama kamahuyaon nga tao, nahuya siya sa pagkadto kay Kristo base kung makita siya sa iban nga mga tao. Pero karon dako ini nga resulta sa iyang kabuhi. Wala na niya ginakahuya si Jesus Christ. Wala na siya nahadlok paghambal sa iban nga mga tao na nungod kay Jesus Christ. Natabo ini sa tion nga si Kristo nagkadto sa Jerusalem, nag-attend sa pista sang tolda nga ginasiling. Makita nimo ang record sa Mateo sa John chapter 7. Pag-attend dito ni Kristo, dito man si Nicodemus. Kag nakita ni Jesus Christ ni Nicodemus nga si Jesus Christ dito sa Jerusalem nga nag-attend sang pista, nagapanudlo sa mga tao. Kag dito divided ang mga tao. May mga tao nga nagpati sa mga ginatudlo ni Kristo, kag may mga tao man nga wala nagapati. Ilabi na gid ang mga Parisiyo, reliyoso nga mga leader sa mga Hudiyo, kag ang mga high priest, wala sila nagapamati kag nagapati kung ano ang gintudlo ni Kristo sa ila. Sa baylo nga magpati sila, may mga soldado nga gwardya nga ginsugo ang mga Hudiyo kag ang mga high priest nga dakpon si Kristo kag dalon sa ila agod nga ilang silutan sa kamatayon. Pero nagbalik sa ila ang mga soldado nga wala manila gindakop si Kristo. Kag ilang ginpamanggot nga wala niyong gindakop kag daladre. Ang siling sa mga soldado, siniling nila ina nga Kristo nga nagapanudlo, maalam ang inatudlo halin sa Dios, kag wala sing tao nga makatudlo sa aton katulad sa ginatudlo sina nga tao nga amo si Ginoong Kristo. Nagpangakig ang mga high priest kag ang mga Parisiyo. Niya nagasiling bala, nagatuo man bala kamo sa sinang natudlo niya nga nagapatalang sa aton. Kag ini nga mga tao nagasiling dakpan ninyo kay siya silutan naton sa kamatayon. Kag didto si Nicodemo nakabati. Ang Nicodemo nga nakigistorya kay Jesus Christ, kay man isa man siya sang mga Parisiyo, kag si Nicodemo nakahibalo sang tanan nga kasuguan ni Moses sa Old Testament, kay man manunodlo siya kag amo ina ang iyang ginapanudlo. Ginsaway ni Nicodemus, nagtindog siya sing mabakod. Ginsaway niya ang mga high priest kag ang mga Parisiyong nga katulad sina. Ginsingganan sila ni Nicodemus, wala sa aton kasuguan nga mga Hudiyo nga sintensyahan naton sing kamatayon ang isa ka tawo nga wala pa naton mausisa kung anugid ang iya sala. Sang una nahadlok siya nga makita nga magkadto kay Jesus Christ. Sang una nahuya siya nga mabalaan siya nga nagpalapit kay Jesus Christ agod magpamangkot. Pero karon dako ang pagkambyo, ang resulta, ang impact sang kamatuoran nga ginhambal ni Kristo siya. Wala na siya nahuya kag nahadlok sa mga high priest. Wala na siya nahuya kag nahadlok sa mga Parisyo. Ginhambalan niya nga wala sa aton kasuguan ang paghukom sa isang katao sa silot sa kamatayon, nga wala pa naton siya
mausisa. Kag ang Bible nagsiling sadto nga tion, wala nila mapalansang si Kristo sa cross tungod kay wala pa mag-abot ang tion ni Kristo. Ngay halad niya ang kabuhi sa cross para sa mga katawhan. May isa pagid kataw. Sang si Kristo ginlubong na, opod ang dua, si Nicodemos kag si Joseph nga taga Arimatea. Ini nga Joseph nga taga Arimatea, manggaranon ini siya, kag ginusisa nakon sing maayo ang mga libro. Ini nga Joseph nga taga Arimatea, membro sang Sanhedrin. Ang Sanhedrin, mga 70 ka mga maalam nga mga tao, nga dira sa ila ginakonsulta ang mga problema sang mga Israelinhon kag mga Hudiyo, kag sila amo ang nagasintensya sang silot sang mga tao nga may mga sala. Si Joseph nga taga Arimatea kag si Nicodemos nga maestro sang mga Hudiyo, maalam nga na manunudlo sang kasuguan, naghilisogot sila nga dua, nga sila amo ang malubong sang bangkay ni Jesus Christ. Okay, tanaw naton ining dua. Ining dua, mahuyaon ini sila, kag mahadlokon. Si Joseph nga taga Arimatea, manggaranon, gamhanan kay membro siya sang Sanhedrin, kag ini nga tao may pagtuo kay Jesus Christ, nga si Jesus Christ amo ang Mesiyas nga ginpadala sang Amay sa pagluwas sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Pero ini nga Joseph nga taga Arimatea, naghipos gid lang, nahadlok, kag naghuya siya maghambal sang ari sa sulod sang iyang balatyagon na hanungod kay Kristo. Kay man nahuya siya, kag nahadlok. Pero sa siningation, wala na siya nahuya, kag wala man siya nahadlok. Ginsingganan niya si Pilato, nga siya amo ang makuha, kag magpalubong, kag upod sila ni Joseph. Sila nga dua, amo ang naglubong sang bangkay ni Jesus Christ. Mga kautoran, amo ini ang aton masiling. Ining dua sikrito, mahadlokon. Kay base kung ano ang ihambal sang mga tao sa ila. Ginatipigan nila sa sulod, sikrito lang. Disciple sila ni Jesus Christ. Sa sulod, ila lang ginatagoan. May pagtuo sila pero ilang ginatago. Wala nila ginapakita ang kolor sa matudtuod nga pagkakristohanon sa ilang kabuhi. Pero siningation, ginpakita nila sa mga tao, sa mga leaders, sang kalibutan, panahon ni Jesus Christ, hasta subong ang kasaysayan, nagapakita nga sila nagguwa, kag nagpakita sang matudtuod nila nga kolor, nga sila sumulunod ni Ginoong Hesus, tungod kay sila amo ang nagkuha sang bangkay, kag nagpalubong kay Jesus Christ. Siguro, may kaluyahon man kita subong, katulad kay Nicodemo, kag katulad kay Joseph, nga taga Arimatea. Siguro mahuyaon man kita, magpakita sa matudtuod naton nga pagtuo dira kay Kristo. Siguro nagakahadlok man kita sa paghambal sa mga tao sa matudtuod nga kaluwasan sang aton mga kalag. Mahuyaon man kita, kag mahadlokon man kita, katulad sa ila. Pero ang akon masiling amo ini, katulad man kay Nicodemos, katulad man kay Joseph, nga taga Arimatea,
Tio na ini nga magwa kita sa kuyba nga aton ginapanaguan. Kag ipakita naton ang matudtod nga kulor sang aton pagkakristohanon. Ihambal naton, ipakita naton ang pagbag-o sang aton mga kabuhi. Hindi kita magkahuya sa paghambal sang mayong balita. Hindi kita magkahuya sa pagtudlo sang pulong sang Dios halin sa balaan ng kasulatan. Kay man amo ini ang ginahambal sang Bible sa aton. Sa 2 Timothy chapter 2 verse 12, nagasiling ang Bible nga kon ipanghiwala naton si Kristo, kon igakahuya naton si Kristo sa tubangan sang mga tao, siling sang Bible, igakahuya man kita ni Kristo, igapanghiwala man kita niya sa tubangan siyang amay dito sa langit, sa tion sang paghukom. Kung ano ang buhato naton kay Kristo sa sininga kalibutan, amo man ina ang buhaton niya sa aton sa adlaw sang paghukom dito sa tubangan sang iyang amay. Dumdumo naton nga kitang tanan magapangatubang kay Kristo sa adlaw sang paghukom. Karon kung ipinghiwala mo si Kristo, kung ikahuya mo si Kristo, sa tion sang paghukom, ano ang ihambal mo kay Kristo? Ano ang guya nga ipakita mo kay Kristo? Amo ina nga encourage kita sang Bible nga dapat nga hindi naton ikahuya kag hindi naton ipanghiwala si Kristo sa aton mga kabuhi. Kay kung ano ang aton buhaton sa iya, amo man sina ang iyang buhaton sa aton sa tubangan sang iyang amay sa adlaw sang paghukom. Mga kauturan amo ini, kung in-neglect naton, kung isikway naton ang baayong balita ni Kristo subong, paano kita makalikaw? Makalikaw bala kita sa Diyos sa tanan nga panahon? Hindi. Kung imong isikway ang maayong balita ni Kristo subong, hinangan nagadala sang kaluwasan sang imong kabuhi, hindi ikaw kag ako makalikaw sa adlaw nga kita magapangatubang sa Ginoo. Hindi naton malikawan ang maayong balita sang kaluwasan tob-tob sa walay katapusan. Kung ikaw kag ako nahuya kag nahadlok, amo ini ang ibilin ko nga bersikulo. Kung kita nahuya kag nahadlok sa paghambal sang kamatuoran, nanod sang ginatudlo sa aton, ilabi na gid kay Ginoong Hesus. Ang siling sang Bible sa aton, hindi ka magkahadlok sa kay bisan sino, bisan pa kay Satanas. Hindi ka magkahadlok kay bisan sinong gamanan nga makasarang lamang sa pagpatay sang imo lawas, pero hindi sarang makapatay sang imo kalag. Kundi kahadloki ang Diyos nga makasarang magpatay sang aton kalag kag sang aton lawas dito sa linaw sang kalayo nga ginatawag impierno. Gusto bala nimo nga makaangkon sang kaluwasan sang imo mga kalag? Tulok ikaw kay Kristo, inang Kristo nga naghalad
siyang kabuhi sa cross. Kaya ang iyang hamili nga dugo, amo ina ang bulong sang aton sala nga nagatulod kag nagadala sang kalaglagan sang aton mga kabuhi. Kagini nga Kristo nga nagadupa siyang kamot dito sa cross, karon mayara siya nga malapad nga kamot, bukas nga kamot, nga nagapanawag sa imo, kari kamong tanan, nga ginabudlayan, kag ginabugatan sang inyo mga sala, kay papahuwayon ko kamo. Ang bisan sino nga magtuo kag magpaton kay Kristo, makaangkon sang kaluwasan sang imo kalan. I-surrender, itugyan ang bugos mo nga kabuhi kay Kristo. Karon gid mga kautoran, madamong salamat. Kabay nga ini nga atong gintunan. Magapadayon sa pagpangikot sa imo kag sa akon kabuhi. Tobto nga matugyan naton ang bugos naton nga kabuhi. Dira sa may gugmaon kag gampanan na kamot ni Ginoong Hesus na akong naluwas.